sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayong gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM.
championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, ang kampiyon ng estasyon, 37 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sang gabi. Mayang gabi naman sa mga pinalanggang mga live viewers. Subong man sa tanan nga nagasunod nga nagatutok sa KISS K5 Iloilo Solid Supporters Night. Ginabi-abi man nato ng tanan nga mga OFW sa di man nga bahin sa kalibutan. Welcome na sa palatuntunan K5 Iloilo Solid Supporters Night. Sa kabiligan sang Western Visayas, sa 7 tanan ka distrito sa siyudad sang Iloilo, sa 180 tanan ka mga kabaranggayan, sa 42 ka munisipalidad sa probinsya, lakip ng Component City ang siyudad sang Pasig. Mayang kabiban sa isla sang Guimaras sa probinsya sang Negros Occidental, kay sa kutob sa Malabutan sang Amon nga Pagwaragwa. Welcome na sa palatuntunan K5 Iloilo Solid Supporters Night. Adlaw naman kita karon nga Sabado, Abril 27, tuig 2024. Magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga igtalapang doon nga mga balita, pila ka mga observation report, situation report, on the spot report, kaga subong man sa mga kutob balabayan sa aton sining patrol, kag maghalad makita sa pila ka kalingawan pinagi sa matahom nga ambahanon. Welcome na sa aton palatuntunan ang KISS Nights, K5 Iloilo Solid Supporters Night. Optan kita sa aton sining technical side upod kay K5 Andre Fred La Pastora, sa aton nga K5 News Center upod kay K5 Karen Badilla. Kag sa aton sining patrol optan kita ni K5 Aaron Lloyd Refoyo. Solo subong ni ADV Patrol subong ang nagalumbayag sa siyudad sang Iloilo. Kag sa bugos nga pwersa sa K5 News FM Iloilo ang kampiyon nga istasyon, samon nga area manager, station manager Ray Espeja Umalay. Kag samon nga Chief Executive Officer Dr. Ramiloy. Ako naman si K5 Arnold Cantores sa Kenya. Opti kami sa buong oras hasta kita mag-alas 11 sang gabi. Welcome na sa palatuntunan KISS Nights, K5 Iloilo Solid Supporters Night.
Oras sa Pilipinas, alas 9:40 ng takna sang gabi. Kag sa aton nga mga nagabaga-baga nga mga balita sa sini nga mga tinion. Headlines. Technician dakop sa drug by bust operation sang kapulisan sa Lapos. Headlines. Kag sa ibang mga talupang doon nga mga balita, no? Kay tatlo naman ito nagladakpan kay inaho sa may kuan man, no? O kung isa ka trabahador sa planta sang ICE, dakop man sa by bust operation sang CDEO sa distrito Sangharo. Headlines. Kag sa aton sining sa patag sang hinampang naman aton. Sa patag sang hinampang ang kuan kay na ang Phoenix Suns ginlutos sang Minnesota Timberwolves. 3-0 na subong kag 5 Andre, no? Do para silang kapalaran sang Los Angeles Lakers, no? Makita naton sa ilang bracket nga once nga masweep sang Minnesota Timberwolves ang Phoenix Suns, kag kun masweep man sang the Denver Nuggets ang Los Angeles Lakers, so sa second round playoffs mag-enkwentro, no? Ang Denver Nuggets kag subong mga Minnesota Timberwolves yung mga bakudan, no? Kag 5 Andre. Balitang Sports. O so ito amoy na sa piyak ka bracket. Sa piyak naman nga bracket iya, ti nagdaog kay naman ang ang Dallas batok sa hubon ni Kawhi Leonard bla nga Los Angeles Clippers. Kag ti dito man sa ang number 1 kag number 8 naman niya ang ang OKC Thunder, subong man ang New Orleans Pelicans. Ti abansi ang Oklahoma 2-0, no? Samtang ang Dallas naman niya abansi 2-1, no? Batok sa Los Angeles Lakers. So ti amoy na kag bantayan man boss ang mga hampang, no, sa NBA sa first round playoff sa sininga season 2023-24. Kag ang inang oras ng mga kabiyanan ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, no? Manami sa mga diabetiko naton nga mga kauturan bakod may ara ini sang ampalaya extract, dissugared sugarcane, no? Ang dissugared sugarcane nga ini mga kaki-5 may mataas ini sang ORAC value, no? So gani sa pagtuon may mataas ang ORAC value ini ang dissugared sugarcane. Alin sa tubo bla, pinugaan sa pinugaan ang pinakaulihin bla, na amo na gin extract kagin butang dira sa DTX 500 para mag-ayo sa mga diabetes. Kag subong man ang paborito nga kape sang Ilonggo DTX Coffee Mix, hindi lang kape na detox ka pa. Kag iban pa gid, no, nga mga produkto de kalidad kaangay sang ginpabaskog nga may TC alkaline based nga vitamin C, hindi acidic. Nagapabakod sang immune system, nagapasipat sang panulukan. Kag ang Klinika D3 Bio nga may virgin coconut oil, mga kaki-5, no, ang Klinika D3 Bio original, may tatak dapat nga klinika para original. Luwas abi nagapabakod sang tulan, nagapaputi nagapahamis ang kutis, kag subong man mga kaki-5, no, nagaprevent sa mga sa mga bakterya, viruses, fungi nga magasulod sa aton nga lawas mga kaki-5. Okay, standby lang sa aton nga mga kauturan, ha. Kaya sa dili madugay magakuha kita sa pila ka mga observation report sa paggalibot-libot sa aton nga ADB patrol sa mga dalanon sa syudad sang Iloilo. At the same time, ang mga natipon nga balita ni Kaki5 Aaron Lloyd Repollo. Nagsubong man pila ka mga dinapit naton nga bisita, mga K5 solid supporters naton. Prontes ang tanan mga kakipabiyari na yung tagbukas ng kalingawan para gid sa tanan. There we go. Some people close their eyes. Some people's destiny passes by. There are no guarantees
advice. That's how our love must be. Don't ask why. It takes some time. God knows how long. I know that I can forget you as soon as my heart starts breaking. I'm dissipating. Soon as forever is through, I'll be over you. Remembering times gone by, promises we once made. What are the reasons why nothing stays the same? There were the nights holding you close. Someday I'll try to forget you as soon as my heart stops breaking. I'm dissipating. Soon as forever is through, I'll be over you. As my heart stops breaking, I'm dissipating. Someday I'll be over you as soon as my heart. Oh, I'm dissipating. I'll be over you. Doon na pa. Os na kita sang kanta. Amo nito tagbukas nga kalingawan nato, no? Happy pista gali sa Dungon si Mandurriao. Bo salamat sa invitation kahapon, no? Sa tanan nga mga barangay officials dira, no? Kay Kagawad Carl Jan Goraceta Alaban. Thank you so much, Gid. Kay subong man kay Kagawad Nestor Catalonia, no? Salamat gid sa inyo, sir. Kag sa bugos nga barangay officials dira, no? Kag sa bugos nga pumuluyo sang Dungon si Mandurriao, kag sa tanan nga mga supporter naton dira. Shout out ka mo dira, no? Happy pista gid sa Dungon si Mandurriao, naga-enjoy subong ang taga Mandurriao. Dungon si Mandurriao. Kag ginatamya man nato, no? Standby kay 5 Aaron Lloyd Ripuyo. Si Idmar Liquinya, maari gali sa Kipay Pasio. Maricel Baluro Kasipli, mayong gabi man. Kaya Bibing Sanli, mayong gabi. Wilma Montenes, good evening mga kakipay watching here in Singapore. Kaya Julina Antonio, mayong gabi. Thank you so much, Gid. Mama Yet Sapio, good evening sa tanan ng mga listeners and viewers ng K5 FM Iloilo, 88.7. No? Julina Antonio, mayong gabi man. Monitor lang kami. Negros, sir, thank you so much, Gid. Okay, kay pa-shout out Attorney Rose Argilies, kay Boss Tasay Nalopnomi, Ginigab, kay Yen Bunyol, kay Banker Jane Sipme, kay Kapitan Emily Sorribio, kay Congressman Diding Villan Sobong. Enjoy lang sa Boracay ba. Thank you so much, Gid, sa taga Akalibo Aklan, especially sa may Boracay dira mga kakipad. Kasi ibang pagid nga mga talamyawo naton kay okay, ano na ni, no? Julina Antonio, okay, kay Neriza Sokenya sa kay Mother. Kay Kagawad Roy Fama, good evening Kagawad Arnold, shout out sa Mapisan nga tanod sa barangay Sambagaro. Mo sa mga Mapisan nga tanod, officer. Thank you so much, Gid, no? Nagasaludo kita sa inyo, no? Kay kamo ang nag-observe
sang kalinong kakataway sa inyo sa nga barangay, ginarisgo ang kabuhi, no? Para lamang nga mapatuman ang kalinong kakataway sa barangay, no? Nga hindi na bala maglala, mga ka-K5. No, kay Maritalia Michelina, Alexander Dibuque, RG Calanoy, Balansa, kay Macjo Benavides Pilotillo, kay President, Macjo Benavides Pilotillo, Arman Guay, Von Carlos Soliguen Sapio, Joel Gonzalez, Ralph Mosqueda, ay ginatamyaw, no? Eric Canyasares, Alin Sakay, Mamayet Sapio. Thank you so much, Gid. Kay Roger Osalya, Senior kay Junior, Hinalin Osalya, Eliza Osalya, kay Manang Ala Dudong, may gabi dira sa Flora family, kay ng Lisa dira, no? Ng Milan. Dira gali, kay sa tanan, ng kagapamati, hindi na ito may isa, no? Sa may fire victim, Zone 5. May gabi kay pare Rino Makalalag, may gabi man. No, sa kadamo, may Edwin Kula, Rosbeck Branya Talaron, Mang Bings PSJ na Dilin Xiaotong, Ellen Rose Daanoy. Okay, kay Maricel Valor Casible, Maritalia Michelina, Nina Piñalber, Inday Azion Pinida, Franco Joy, Ma'am Antonio. Okay. Thank you so much gid sa tanan nga mga nagapamati. Subong sa mga tanod officer naton ba, thank you so much kay Kapitan Banji Gayatin, kastanan nga mga barangay official sa kaingin dira. Zini Digdigan, kag sa iba pa Jamaican Nolasco. Thank you so much, Gid. Okay, sa sini nga mga tinion, mga ka-K5, no, magakuha kita sa pila ka mga sitwasyon, situational report ni ka-K5 Aaron Lloyd Ripoya. K5 News FM Live Report. Ka-K5 Aaron, kumusta ang palibot sang syudad sang Iloilo? May nalinglingan ikaw dira nga mga balita. K5 Arnold, okay. sa yung mga tigpo na matigit, may yung gabigit sa inyo tanan. Dagpi ka, ari ka gina K5 Arnold, naglibot-libot kita, no? Sa pila ka mga distrito dito sa syudad sang Iloilo. Una, naghapit kita dito kay nasa may distrito sa Mulog, K5 Arnold. Wow! Temprano plang kay na, anak lang magdolom K5 Arnold. Damo, sing naga-date kagdi ang plaza si Mulo, do ay kakopsan ginasing tawo K5 Arnold. Kahit di kalabanan ring mga lagaw, puros mga pamatanon, iba naga-date gid, dati iban, pagpamilya, nakagagaw po, dahil ng mga kabataan, nagapaliwaliwa man siguro K5 Arnold. Kahit sing nakalibot man kita sa distrito, si Mandurriao, nakita natin do mo ng plaza yung do tama-tama lang tao nagalagaw dito. Do tawhay niya ang plaza sing Mandriao at K5 Arnold. Kabalo ko kag K5 Aaron kay man tibalaan kong inyo nga plaza mulo pero bilang puno sang tawo. Ako gani K5 Arnold way takbalo nga. O gani no nga abi nasa imong analysis bino nga ang plaza sang mulo sa bilog nga siyudad sang Iloilo, amo na yung pinakadamo tawo pirmi nga nagatiner ka K5 Aaron sa imo be? Sa ano pagtanaw be anong factor nga adamo diya pirmi nagata-standby? Pinakauna mga gwapohon, dala na ko da. Sinabi mo pa. Siyempre K5 Arnold, ang isa pinakadabes ang ambience, ang mga struktura or mga historical sites naton, mga simbahan, ang balay dako dira K5 Arnold, ang The Mansion, tapos ang katahom no nga pagplastar sang Molo Plaza K5 Arnold kag hindi man marayo sa mga business establishments sa K5 Arnold kag isa pa gid ni open sa tanan kay kung manapit man na business eskwelahan K5 Arnold iban pinapili sa estudyante imbes nga maglakat pa sa iban nga plaza diri na lang ka direkta ti kadamo gani nga mga pangayaw nga distrito ng Arnold, dakat pa dira gani kag sa estudyante open siya abi K5 Arnold ang Molo Plaza sa pag-practice sa mga estudyante, ano pa da mga aktibidad kag hindi na madula sa ila ang paglabing-labing gani man. Pero ikaduha ang Haro Plaza no sa na-notice naton. Yes. Ang Haro Plaza ikaduha nga permi may damo man sang tawo. Tapos ikatatlo sa akong pagtanaw, iya sang Aribalo no, dumay damo man. Yes, K5 Arnold. Ang ikaapat amo ang plaza sang Lapas. Yes, K5 Arnold. Ikaanom ti amo nang Mandurriao lugamay gid sang tawo no, luwas labi sa naghampang basketball. Yes, so K5 Arnold. So amo ni ang mga plaza nga ti do na tamaan gid ya sing kalinong K5 Arnold. May nakabisita gid man pero do hindi gid ya
damo kung kumpara sa distrito St. Molo, Cagaharro, K5 Arnold. Kag isa pa, sang kaina, samtang nag-standby kita K5 Arnold, nagahulat kita sa balita, tapos sinigulpi, nag-ulan kaina, K5 Arnold. O, Berti, gulpiada lang ang ulan, no? Anong rason sa kina to man? Gulpi lang nagtupa ang ulan, no? Do, dasig mo lang, no? Wala Yes, man dasig mo lang. Wala man sana orasan, ah. Yes, K5 Arnold, sa aton nga pagtanaw kaina, nagaperte ka pula-pula ang langit, bilang nga daw gasakot ang itom. Doon kung tanawon mo, doon kabugat sing panganod, K5 Arnold. O, bagon maguros ang init kaina, eh. Yes, ang mga K5 Arnold, kay ti kumudumduman ta, sang tinarektan nga tuig, kung basta nga magperte, ganun ang init, kung aga, pagkagabi maulan, ginaiyak K5 Arnold, pero sa mga nga tuig, sa mga binulan, naglinabay, perte kainit, kung aga, pero kung gabi, kabalagsa lang K5 Arnold, nagaulan, subong lang git. Oo. May mana at least ang mga pananom wala mawiskan-wiskan man sang Yes. pag basa, no? Paagi sa pagtupa sang ulan. Kakibay maron. Basoon gud ya K5 Arnold. O gani ho. O nang bunyagan, dapat bunyagan. Kaya kung tigulang na. Kung nagalaya na K5 Arnold, dapat bunyagan. Oh, bunyagan. Oh, kaya kung sa mga tanom kung ang isa ka pananom o kung bulak, kung wala ginabunyagan, nagkakalaya gimanaw. K500 kakalaya giman. Kung wala ginabunyagan, kakalaya gimanaw. Yes, K5 Arnold, kakalaya. Ti paano subong mi kay perte ang aton nga heat index? Ti paano mga pananom bi, especially mga kabulakan nga K5 aron? Alam mo naman malaya gina. Pero ti isa ang pagkalaya K5 Arnold do na ginaiya nga maglaya. Pero may ara ginaiya nga tawo na mangin rason pag agod nga mangino basa-basa. O gani man ho. Kag kapimabla ang isa ka bagay nga ti, for example, biko nagapangaluyag ikaw sa babayi, K5 aron, kung nagkadto sa pangaluyag ni Hao. Sometimes ang mga babayi nga iban nga pakipot pa mo, di ba K5 aron? Yes, K5 Arnold. Pero siling nila ko no, may hambalanon nga ti ang imo pag pangaluyag sa amat-amat lang, kag sa maayo nga pamaagi, magalabot gid sa punto K5 aron nga ti pagasabto nya gid ka. Yes, pagapati ko, ko na iya. Kumbaga do, katulad bala sang igang K5 aron, no? Yes. Kay kung hindi mo na siya pag bason gid hungod K5 aron, ti hindi kina siya maghumok. Oo. Pero siling nila ko no, bisan paagi sa manipis kag mga agagmay nga pagtupa sang ulan bala sa amat-amat magahumok kina siya. No? Yes, perte nga ano no nang ano ato no nang pahalintulad sa mga pagpangaluyag no palahalintulad daton sa isa ka igang. Yes. Kaya wala gali imposible no kag kung ikaw nagasakripisyo kaangay man sang imo blang nga goal K5 aron Lloyd Repuyo. Ngati hindi mo na sa madala sa pamwersa no kundi paagi sa matawhay kag amat-amat kag determinasyon man sa imong nga kagalingon no dedikasyon ang K5 aron sa amat-amat lang do parehas sa mga winisik sang manipis kag gagmay nga ulan ngati ang igang nagahumok sa amat-amat so subot silingon hindi mapaagi sa papersa no o kon sa padaliay bla K5 aron so ang tanan ginapangabudlayan gid no amo nang bot silingon nila K5 aron do kadami kaya ka daw manipis nagapisik baw o gani oo nga bisan sa amat-amat gali gakibot ka na lang ay arin ako di lapit na lang uli sa finish line damo na bla K5 aron gani K5 Arnold dapat ang si Julina Antonio pa kuno depende sa babae kuno ho amo ka K5 Arnold pero dapat ang paminsaro naton ang lapit na lang kita ang matamis ang ngawo hindi ang malapit na lang mahano ha. Oo. Ang namin ko bala kung nagahimo ka lang sa maayo nga butang o kung sa maayo nga pamaagi doon nagakakibot ka lang sa kagalingon may hari na ko de gali lapit na lang ko sa finish line gali do dali ko na lang malabot ang rurok
sang akon kadalagan o kon rurok sang akon nga success da mo na kakipay baron. Yes. Gusto get Jimmy Arnold. So hindi naton mapaagi sa padali o kon sa papersa. So dapat kay may determinasyon kag dedikasyon sa aton nga nga kabuhi nga kipay ba aron. Yes. Amo get Jimmy Arnold ka subong man sang nakalibot-libot makita kay na ati dito kita sa ulan naman Jimmy Arnold. Do ka sige na actually no ang pag bo diri sang ulan. Pero tinanami, tani magtayuyo ng ulan kay Fabarno, do tagdoa or tatlo na kagabi, bla kay ti pila naka-inadlaw kay Fabarno, ang puwerte kay net sang palibot ha. O galing ka kay Fabarno, bla, na-notice ko sang unang time, sang hindi pa lusbot ang aton nga ozone layer. Once galing nga mag-ulan-ulan, ang kapaang bala ka kay Fabarno, no? So nagabaylo ang klima. So kung once ka umulan gani, kung mapaang ang panahon, medyo nami ang dupoy-dupoy sa hangin. Pero subong niya, bisan nga nagaulan kipay baron, pagkatapos ang ulan, mapaang gyapon, no? Bango din na siguro, no? Sa losbot sang aton nga ozone layer. Amo na guro kipay baron, sa akon nga pagintindi, hindi mataya scientist, hindi mataya sang eksperto, gid parte dira. Pero sa akon na nga experience, bilang medyo tigulang sa imo gawan. Medyo hindi tigulang gid. Panbasahon naton kay Arnold, mangpa naton. Kay si Fred Pasgalad yo kampo nagakadlaw gid samtang ka pangapin siguro dito exo mix mo. Gani man. Very good. Kung basahon na naton kay Arnold gina-explicar sa mga eksperto, nga ti iban gikakos ko ng ozone layer kay Arnold ti pinagi sa mga carbon dioxide na kay Arnold. Oo, mga pabrika, no? Plants, mga planta, sobra-sobra lang ang mga carbon dioxide ginabugasin nila kuno kay Arnold. Oo. Kag ti papagid nga soni sa tamboksog ng pertekitamitom, pagsunog sa mga plastic kay Arnold, isa ni Sir Gakos sing pag-amat-amat pustot kag ti dugay naman nga ginasiling sa mga eksperto ti ayan ano nakadako ang pustot sa ozone layer kay Arnold. Kaya mo rin dako siguro ng epekto kay Fabarno dahil pagbago-bago sa klima kung may ginatandaan kita nga bulan kung saan mag-init, duway na siya gatupa sa amuna kay Fabarno or nagkasubra pag sa kay Fabarno. Tapos ang pagdabot naman sa lalinya, ang kaya mo na sobra-sobra naman nga tigululan na kay Fabarno, hindi man manami. Indes nga may siya, may natalana na mga bulan, Fabarno bisan o sa mag-start buguntat, pero sa buong nga tiway kanakbalo sa mo bisa kati are ang puwerte kainit amo ang nagaunay. O gani man amo ning budlay, no? Ang puwerte nga kainit. Yes, na experience subong sang pungsod Pilipinas. Ti kadamo na sa mga namalhan nga mga kwan, no? Banggirahan. Namalhan nga banggirahan. No, namalhan nga mga bubon, namalhan nga mga tubig puso, no? Mga bomba ni bla kay ti magsiling ka bomba lain. Bomba nagalupok, no? Bomba. Tubig puso ng Jetmatic pump pala, no? O kon may ara man nga ang tubig puso niya. Ang lain pa ginaya mo, ang tubig puso niya. Kuha na saya ng tugong-tugong na saya. Tugong-tugong pero ang Jetmatic mostly wala ka na niya gatughong. Ang tubig puso ay matughong ka pa na niya. Amo na yung tubig puso. Nakita mo ng tubig puso? Yes. Lain na sa tugong-tughong sa lain ang iyang porma ng Jetmatic pump do sirado na saya ang tubig puso ay dako ba ya matughong ka pa bla. Namo na siya. Ano pa na niya kay Arnold? Oo. Kag amon ganito bo actually ng balay namon, malapit na to gani sa bobon si Arnold. Do ay pika ko bus ganito. Oh, pero sa amon da kuan man do kalaka-laka blas ang tubol sa tubig. Do tapos mabas naman pero wala man kakawadaan gid. Pero kung damo siguro ako ating mawadaan man eh. No? Okay na na kay Arnold nga ti maubsan ang tubig pero hindi lang bulsa tawag mo na pinakabudlay. Yan mo gini kay kati kung may unod bulsa mo makabakal ka tubig mo no? Yes, kay Arnold. Okay kadamo sa mga supplier sa tubig bakal ka lang da 1 litro o kung 1 galon nga tubig damo baklan subong damo supply. No? Yes. Kakipay ba Aaron? Amo nang importante kit busog ang bulsa ta te lapit naman ng
kuha naton ang grasya kay balansa ka lanoy gali nagapamati man pero Pascal nagainit pa sir makape ta mayo kay kapangapi na si President Fred Pasgala yaho sagad si Aaron sagad ka kuno sir partida kilala kagid ya okay so kakipay Aaron siguro ang si Ma'am Zini Digdigan kaliyo good evening nagapamati sa Telecom compound no sa may Quintin Salas dira may gabi gid dira sa inyo no Makjo Binabides Piloteo sa may Tansabaybay salamat gid sa pagpamati kay Marcel Baloro ka simple may kami Benedicto si ano pa kay Barnard si Lula Mareng kang barangay Katrinban mo doon nagapamati man sa aton si Idrel kag Asalay pamilya sa barangay Katrinban si Noel Lawag nagapamati man sa aton kay Five Arnold si Rilyn Peralta si Landa Dingtong to katataya gratos may ano ne sa Katrinban sa Gwa gito kag si ano ne si Eden Nolasco nga pamati man sa aton si mga si Kagawad Roy Fama gali always kini pamati kag sa mga tanod dira nga mapisan sa kwan gali sa dungon si Manduriao sa kay Kagawad Nestor Catalunya kay Kagawad Carl Jan Alaban happy fiesta gid sa inyo salamat gid sa pag-imbitar kag tob naman sa liwat kakipay Baron sa imong balita balikan ta lang ka pagkatapos ang aton sininga commercial. Sige, Kipa Arnold, ini nga sitwasyon ginadalong gid sing kanangit gid nga pangkapi-kapi kag isa pa ni pangpabato sa pulaw kag pagpa-diet sa aton gusto nato mag-sexy kag magpatsupapa inom na sang DTX Coffee Mix nakakape ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Ripoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Mga K5 sa ibang pang mga talamyawon no kag sa dugang nga mga orditalye sa mga balita ni K5 Aaron Lloyd Ripoyo kag iban pagid nga mga nagabaga-baga nga mga balita no sa aton nga pagpanumbalik pagkatapos ang aton nga commercial break. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Nagsimula sa isang pangarap. Si Police Major siya na may Acanto Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office. Ginaabi-abi gid namon ang madugay na naton nga kaupod sa police operation. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Congratulations! Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong adlaw sa inyo nga tanan. Inaimbitar ko kamo nga makigboylog sa programa Kampiyon sa Serbisyo, Dugo para sa Kapwa Ko. Ini nga palaboton nga Abril 28. Boylogan nyo kami kaupod sang K5 News FM at Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Ang aton nga dugo nga malikom, aton nga pag-pertenecer sa aton mga kasimanwa nga nagakainanglan. Nadamo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Pahanumdum sa mga beach goers subong nga summer season. Siguraduhon nga may lifeguard nga nagabantay sa kadtuan nga beach o kon resort. Likawan nga maglangoy sa ginadungkaan sa mga sakayan pandagat. Siguraduhon nga may nakabantay sa mga kaupdanan nga bata o kon senior citizen. Magdala sang personal first aid kit. Basahon ang mga safety signage sang lugar. Hindi maglangoy nga nagaisahanon o kung nakainom sa makahulubog na ilimnon. Kag dapat nakahibalo ka sang mga emergency numbers. Pahanumdom halin sa 88.7 K5 News FM. Tingnan natin kung magprito talaga sa init. Uy! Lagyan natin na nasig. Oh, grabe. Sa init lang yan. Pierre, tigi ka okay? Alright mga ka-K5, alas 2 ang hapon, subong ang aton sininga oras, kag-ari kita subong diri sa compound sa aton sininga estasyon sa K5
News FM Iloilo. Dala na to, bitbit na to ng kaserola, luwag kag mantika. Lantaw na to, kung kamatuod ining mga nakita na to sa social media, nga kung sa din mahimo, makaluto sang itlog, makaprito sang hotdog, ang mga vloggers. Gamit lang ang pinakamainit ka butlak sang adlaw. Subong adlaw, naibuluan na to nga 41 degrees Celsius ang keniton, ang heat index. Naton diri sa may syudad sa Iloilo, kag probinsya sang Iloilo. Masaka kita subong sa ibabaw sang atop sang aton sining estasyon, and let's see later kung sarang balay ni makaluto sang itlog. Ano kuno? Wow, init ang atop. So, lumambat nga 41 degrees Celsius masubong kay iton kay gabiti ang init sa babaw sa atop, no, mga ka-K5. Siyempre, kameraman tawag ito yung choice, masaka kita sa. Pierre, tigi ka, okay? Ari na mismo sa ibabaw sa nga top sa istasyon sa K5 sa Family Hero mga K5. And alam taon nato kung ano ni kamatuod ining makita nato no nga experiment sa pila naton sa mga vloggers online nga mahimo sila makaprito sang itlog sa gamit lang ang init sang butlak sang adlaw. Ano gusto mo? Alright, meron kita mantika. Pabayaan nato ni siya mga subong alas 2:15 ang oras naton. Ano gusto mo? Then balikan naton siya after 1 hour. So babalik kita mga alauna 15 man, alas 3:15 man, no, mga ka-K5. And lantaw naton kung mahimo ba kita nga makaprito sa itlog dire. So inubos na ng mantika para sure bulgit. Pierre, tigi ka, okay? Balikan naton after 1 hour. And let's see kung maging effective ang aton sining experiment subong hapon. Few hours later. Kuwato din damo nula. Malayas na gini karong sa panimalayta. Ibus wayan. Tindog. Tugod mula. Gus. So, ari tadi mga ka-K5 no. After isa ka oras balikan naton ang aton sining mantika gaging bulad sa init sa adlaw. It's 41 degrees Celsius subong adlaw mga ka-K5 kailan taon naton after 1 hour. Sobra gani isa ka oras no. Sa aton sining mga ka-K5 kay na mga alauna 15 kita to no. So subang mga alas 2:24 subong hapon sa aton sining mga ka-K5 nataw naton kung nag-init kay man mantika. Well in fact medyo nagtilwa sa kamay. Ano kuno? Idutong pag hangin kay na no nagtilwa ang mantika, but then may gamay pa sa nga mantika diri nga nabilin. Ano gusto mo? No mga ka-K5 ka-K5 Delmar no. Natawa naton kung matuod gid bala ining mga vlogs no nga naglapta online nga sarang sila makaprito sang itlog kag makaprito sang hotdog kag kung naruman nga mga sudan nga pwede nila maubra gamit ang mantika kag ang init sang adlaw. So ari na mga ka-K5 natawa naton no kung ano ni kamatuod kay i-check man naton sa mga statements sa mga experts. Ano kuno? Kung sarang gid ba makaluto ang 41 degrees Celsius nga init sang adlaw, but of course syempre kung 41 degrees Celsius ang init sang adlaw, dapat ang imo sini nga init sang mantika mo maglabot man ni sa at least no 50 degrees Celsius o 41 degrees Celsius depende kung ano kainit ang mantika sa kagano kadugay ang pagbulad mo sa adlaw. Maluto bala nga aton sini nga sunny side up. Ara na. Pakita di kay Milman, pakita gid. Ipakita gid ang dili kulang ang pataw. Oh. Ipakita gid ang paghihuni sang sang itlog nga pinrito
Araw. Ano na kuno? Tulong itlog. Wayaw! Hindi ko gusto nga makawian mo ko sa media. Kabati ka. Medyo na gano'n siya. Yung kape. Ha? Nagputi. Nagputi na suro. Nagputi? Be? Puti nga tahagro. Puti guro kay mutaw ta sini. Wayaw! So, mga ka-K5, mission field kita sa sining experiment. Ano kuno? No? So, I don't know kung anong ginagamit sa mga vloggers. Anong ginaobra nila? Kung totoo gid man bala nga after isa ka oras, pagbalik nila, makaprito na sila sa itlog. But then, gintry naton. Well, in fact, ari pagkatas babaw sa nga top diri sa stasyon. But sad to say, ang itlog naging buka ta, hilaw yan. So, abita makatipid dito sa gasol, no? Kaya may itlog pa ko tani mo. Kaya bago ko maluto tani ining itlog, sugpunan tao kung dugangan ta sang itlog. Pero kung magamuni, nga after isa ka oras, awan ta kaulat, gutuman na tadi, di pa ta kakaon. Tapos sige luto tang itlog, hilaw gyapon. So, na midlakat sa talom. Dalon tang sa talom. Pierre, tigi ka okay? Pierre, tigi ka okay? Kung isa ka na pakabudayan na pakabuhi, gusto na makatipid sa gasol, gusto na makatipid sa kuryente, init sa ngatlaw, eksperimentuhan ta, no? Pero kung nagutom ka na, ay isang oras na ulat mo sa init sa ngatlaw, mas mayo na lang guro nga pandaron mong gasol mo kang magluto. Pierre, tigi ka okay? Ako si Presidano niya sa Tagalumanggan nga tao. Nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Permitted ako nagabakal sa iya produkto kay makabulugid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, tistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, Mighty Silicon, DTX Copinex. Dako gid akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig gid sa akon sing dako sa akon balatian. Ako si Yesenia Castro, tagadawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo. Sa D3 News FM Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Permitted ako nagapakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tingin na ang DTX 500 Bali Medicine kag DTX Copinex. Sabi nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga ginabagyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako gali si Cynthia Labardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permitted ako nagabakal sa inya mga produkto kay may nabulig din sa akon balatian sa mga wala pa makatumartis. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio
YTC kag DTX Coffee Mix. Salamat gid. Nagproblema. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, ang kampyon ng istasyon. Alas 10:21 ng takna, sang gabi. Mga kakipab, ini nga bahin kinadulong sa inyo sa Kalwan sang produkto de kalidad sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy kaangay sang DTX Coffee Mix. Hindi lang kape na detox ka pa. May ampalaya extract kag di sugar cane. Kag subong man ginadulong man sa inyo sa Kalwan sang gipabasko gamay TC alkaline based nga vitamin C hindi acidic. Nagapabakod sa immune system, nagapasipat sa panulukan. DTX 500 sa mga diabetiko naton nga mga kauturan, mag-take ang Klinika DTX 500. Manami man sa mga punggod ba na nagabutoy-butoy mga kakipay ang DTX 500. Kag subong man siyempre ang Klinika D3 Bio nga may virgin coconut oil, nagapaputi, nagapahamis ang kutis, nagaprevent sa mga bakterya, fungi kag mga viruses nga magasulod sa aton sining lawas. So kung naga-Klinika D3 Bio ikaw nga may BCO, protektado ikaw sa mga fungi, bakterya kag mga virus mga ka-K5. Kag sarang makita batian sa K5 News FM Pasay City 89.1, sa taga Liganes dira K3 FM 101.1, sa taga Kalinog naman K3 FM 100.1, kag sa taga Miagao naton nga mga K5 Iloilo solid supporters K5 or K3 FM 105.1. Oras sa Pilipinas alas 10:22 na sang gabi. So madamo gyud salamat no sa tanan nga mga nagasuporta naton nga mga kautoran. Okay, standby lang kay K5 Aaron Lloyd Ripuyo sa sining nga mga natipon nga mga balita. Pagkakwaon naton kay manti sunod-sunod ang drug by bust operation, way nagauntat ang aton nga mga kauturan, no? Kung saan ginatagaan sila tsansa sang aton nga gobyerno nga dapat maguhon na nila ang sining nga lifestyle. Nga pwede ka man lang kaobra, pwede ka man lang kagamit sa mga energy drink nga kinanglan mo gid maghigop isang illegal nga droga kung ining suspected siya bo mga kakipay. Okay, sa sining mga tinian ko nato ng mga natipon nga balita ni K5 Aaron Lloyd Repoyo. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Arnold, salawat maayong gabi, no? So din, may isa naman ka drug by bust operation na ginpatigayon sing Philippine Drug Enforcement Agency 6 sa barangay or joint operation rather K5 Arnold sang PNP Drug Enforcement Group Special Operation na Unit 6 sa kuna PNP DEG K5 Arnold kagang PDA 6 kay alas 6 sa Singkabi K5 Arnold dira sa may area 1 barangay Libertad Lapos K5 Arnold. Ang mga suspect ang gingilala sa Remy Brillantes 37 anyos, isa ka kargador kag residente ini siya sing barangay Dilarama City proper, si Armando Aguirre 35 years old K5 Arnold. Amo gid main subject high value individual ini siya isa ka tricycle driver kag si residente sang barangay Libertad Lapos kag si Freddy Bansuelo 41 anyos isa man ka tricycle driver kag residente sang barangay Progreso Lapos. Si Aguirre K5 Arnold dito sa PDA 6 nabakla ni siya sang isa ka plastic sachet sang ginapatian sa bo bilang by bust money kag tinakwa pagidugang sa iyang posisyon ang pito pagid ka plastic sachet sang ginapatian sa bo K5 Arnold kag abalo no ka mga plastic sachet kag tiamo ni karon ang ginahibalo pa sa katapo sa PDA 6 kag K5 Arnold kung pilani ang bili sa illegal drugs kag ang bugat si K5 Arnold. O gani K5 basta magsiling kita gani nga
operations ang ginatawag nga PDIG o kung PNP DIG naton, halin ina sila sa may krami, direkta ina sila no? Yes. Halin sa krami, kakipay so silingon iya national agency ni sila. Yes, no? K5 Arnold. Ang dapat specify tagit K5 Arnold kay tika kadamo sang unit. Kay kung magsali kita PNP, si PNP lang gid yung prison ano nga unit. So sa mga ka-K5 taw K5 Arnold actually sa iban do bag wala ni kabati, pero dugay na ni siya kagin organized K5 Arnold sa dalom sang Philippine National Police Organization ka ano ni ang sila ni ang gin specialize sa K5 Arnold halin sa krami la opisina kag tiya mo man ni nagakandak man sig bypass operation hindi lang sa Region 6 isa gagawa man ni sila sa Region K5 Arnold agod niya magpatigayon man kag isa sa nagadako ang or nagalid sa operation pagabot sa bypass operation sa kapulisan naton. So both silingon na mas poderoso ni ang PDIG na ginatawag, no? PDIG SOU or PNP DIG SOU stands for Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit nato, no? Halin pa sa krami. So both silingon kung mag-coordinate diri sila sa may PDEA o kon sa tanan nga mga distrito diri, no? Tanan nga mga police station. So hindi sila pwede, no, maka-operate. For example, kay natabo sa may Lapos. So both silingon kung may operation man ang Station Drug Enforcement Team to o kung sa Lapas Police Station, hindi sila anay maka-operate, no? Kaya manti may ara nga operation man ang PNP DIG o SOU, kaya manti mas taas ini nga kuan mo, no? Na group or unit sa sining mga drug enforcement pala naton, unit kaki 5 aron, no? So amoy na ang ang kalakaran na sa sining mga unit mga kaki 5, no? For example, may ara man nga lakat ang CDO. So hindi anay maka-operate dira ang Station Drug Enforcement Team, no? Kung maka-coordinate dira nga area ang CDO. Hindi ba kakipay baron, no? Mo nang kalakaran, no? Sa aton nga mga kautoran, na paintindi lang naton, basta ganit may mga coordination kag may operation sila. So hindi pwede nga mag doble ang operation. For example, ma-operation ang PDIG. So bosilingon ang kundi man nasakupan dira o kundi man ina nga distrito or police station nga nasakop ang ina nga lugar, hindi sila anay maka-operate. Samtang wala pa maka-operate ining matag-as nga mga unit, no? Sa drug enforcement group naton kakipay baron. Yes, sa mga K5 Arnold, yung isa pa ginapasangkad gidila or ginagrabe gid, no, ang sudasod nilang operation kag ti amo ni ang effort kay ginaobra sing police naton K5 Arnold nga ti ining mga triwa ka polisan sing K5 Arnold ti iban taga Manila giniya kasi kay na nanon to didto kalabanan mga alog, Tagalog speaking mga alog. Yes, nagtatagalog. Pero ti amo ni abay daway dali ang kita kag-5 aron, no, ginatamyo naton gali ang K5 taxi patrollers nato, no? Kay Gilmar Salvador, kay Blair Matoliano, kay Rapi Tinapaw, kay sino pa? Si RG Kalansa Balanoy, kay sa ibang pagino mga taxi patrollers naton, sa WBTC patrollers naton. Mayong gabi gisin yung tanan, no? Nagapamatigid sa sining mga tinion kag 5 aron. Yes, K5 Arnold. Tag sa tiare ang tawgon sa ni ang mga nagkadakpan ni sa Lapas Police Station sa may operation dira sa distrito sa Lapos sa nakaroon sa may Lapas Police Station kay ti magapangatubang sa paglapas sing Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000. Tingog pamatian mo gani kag 5 aron, no, si Kagawad Sarman nga ining si Agiri wala na monitor nila pero nagakwan lang, no, nagapainom lang inda siya pero damo nagagawa pa sulod. Yes, amo nang ila sini nga monitoring dira pero wala mas lamin na multikan abi nga droga, no? Yes, K5 Arnold. Tikay man tingato sini nga otoridad ginagastuhan niya mo may ginatawag lang may pundo gini sila sa intelligence nila. So amo yes. Kisaga ni amo to bla pag operators na nagligad kay Damian to ay mo kay kabalo to ya kay dira sa gali gahukmong actually kada semana sa gagwa. So amo ina mga kaki-5, no, sa mga tanan-tanan nga mga kauturan naton sa tagsa ninyo kabaranggayan, no? Ang aton sining nga kapulisan na sa nasiling tana may mga monitoring team ina sila, may asset nga ginatawag
no? Yes, Kay-5 Para Arnold. mabalaan ang mga galawan sa kada barangay. Kaya manti kung gisa kita lang yung mga tao, hindi natin makita. Pero kung may mga asset na sila nagalibot, may mga intelligence na galibot, ginagastuhan na yan mo. So Yes, kakakibot okay. ang takista, kita nagakakibot ang kita kisa nga may ma-operate na sa aton nga lugar, no? So amo na ganit sa nasiling na, ilan niya trabaho, ginatutukan na yan nila, ginagastuhan na yan nila, mga K5. So sa aton nga mga kauturan, nga luyag pa magpadayon sa sining illegal nga buluhaton, so magbago na kamo kaya hindi pa katapusan, no? Nga tion. May tsansa pa kamo nga magbago ka mag-iles ang inyo nga mga lifestyle o kung mga palangitan-an man, no? Mga K5 sa mula na pila ka mga advice naton sa aton nga mga kauturan nga padayon nga nag-engage sa illegal nga druga. K5 Aron. Yes, Kay-5 Arnold, dugan na lang naton dito puros ng iba-ibas balita daga Kay-5 Arnold, pero sa side naman Ria sing City Drug Enforcement Unit picking kasama kay ng bypass operation dira sa may barangay Buntot Halo Kay-5 Arnold kay nasing hapon ang nadakpan amo si Roldan Lucino 27 anyos sa Kay-5 Arnold suno kay may interview ta kay Police Captain Jimmy Cuesta ang team leader sa CDEO nati nabaklan mismo sing ilang police buyer si Lucino gamit ang 8,000 pesos nga bypass money. Gin silang pasining at na-recover man karo kay Lucino ang 14 tanan ka mga plastic sa sa grapatyan sa bulakip ng bypass item kag nagabugat sang 25 grams Kay-5 Arnold kag nagabalor sing 170,000 pesos. Kag sa base pa kay Cuesta Kay-5 Arnold nagabaligya man nito no sa Banwasang Ringanes kag ginaligar nagahalin ang supply sa Bacolod City. Karong Kay-5 Arnold ara naman sa depende pa to Kay-5 Arnold kung why naman to sing prisuhan ra sa may PNP kag depende kung dento sa ihon ng Kay-5 Arnold kag magapangatubang sa paglapas ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kung Republic Act 9165 si Lucino Kay-5 Arnold. Okay, so amo ni puro bypass pero pasalamat kita sa aton otoridad, no? Masiling kita ano karon babayan na lang So nagapakita lang mga K-5 kay hindi ningas kugon ang aton sining otoridad ilabi na gid, no? Sa aton sining mga drug enforcement unit, drug enforcement team naton nga pagkatapos madako bayda. Daso naman muna. So ini nga mga buluhaton o kon mga tikang sang aton sining mga drug enforcement unit, maayo ini. Kay man sige-sige mo. Sige-sige ang monitoring. Kay manti ko nagatuon man ining mga kapulisan, mas nagatuon pagid mga sindikato, no? Ilabi na gid sa illegal nga droga mga K-5. So maayo man ini nga ginahimo sang aton nga otoridad ti. Kuan na say priso na saya kun wala siya nagahimo sang tarong dira, no? So amo ini sa mga kauturan naton nga ti kun tani magbag-o na kamo kaya kabalo naman kita nga dako ang halit, no? Nga matuga o madulot sa aton nga mga kabataan ilabi sa mga kababaihan naton at sa mga ulihing tubo naton, no? So amo gini na matabo mga K-5. So ation pa may tion pa kamo nga magbago no? Sa inyo sini nga pagpangabuhi K-5 Aron. Yes, ang mga Kay-5 Arnold kay amo ning natipo nato yung mga balita Kay-5 Arnold kay batiyan na lang ang pilapagid sa mga posible no nga mga balita itabo nga pakuha ginato no ra mismo diri sa may syudad kon probinsya sa Iloilo, pabalita nasyonal kag international Kay-5 Arnold. Sige Kay-5 Arnold, ini nga balita nga dalong gid sing numero 1 nagahatag sa aton sang Kabaskog. Hindi kita diyon magluya kung ano pa pinakatrabaho sa aton ginobra. Amo nang nasaring naton ang Mighty C, ang alkaline based nga vitamin C mabakal sa may klinika di Alternative Medicina and Wellness Center ni Dr. Mil ito pa lang gid sa St. Robert's College o Con Robinson's Place Haro, Iloilo City. Ako naman si K-5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Okay mga K-5 babatian ang detalye sang balita ni K-5 Aaron Lloyd Repoyo. So mo puro bypass no mga K-5. So, ginapanginbulahan naton ang tanan nga mga opisyales ang aton sining kapulisan nga ti seryoso no ang aton sining otoridad nga magpatuman sini no bilang mandato man sang aton kasuguan
nga ginapatuman nila mga ka-K5, no? Wala untat, no? Ang ining pagpatuman sa mga drug by bust operation naton mga ka-K5, no? So ti paano na lang bikon ningas kugon mga ka-K5. So wala sang pagbag-o nga matabo, no? So kaliwat ginapanginbulahan naton ang aton nga mga kapulisan halin sa aton nga City Director Police Colonel Joris T. Coronica. Kabalo kita sa madumduman nga sa pagpangko ay sinibilang nga bago nga City Director ang kumpanya niya gilayon kontra illegal nga droga, intensify ang kumpanya sa illegal nga droga. Ti ara dira, no? Si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. kag sa tanan nga mga enforcement team, no? Sa kada presinto mga ka-K5 puro ini sila mapisan nga maisog, no? Nga naga-away kontra sa illegal nga droga mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, alas 10:36 ng takna sang gabi. Nagabi na kay Benny Hermano, Cristi Tita Salazar. Sa aton nga mga taxi patrollers, no, mayong gabigid sa kay Arman Guard, Blair Matoliano, kay Rapi Tinapaw, Alexander Dibuque, Rinan Garalda, Ariel Montilihaw, Joseph Intila, Balanza RG Calanoy, Philip Molina, Dems Argelies, Weston Evangelista, Joe Sumiho, Ariel Ogahayon, Eduardo Sotelo, Toriano Olvido, Jerome Espadali, kay Bernard Lastimoso, Jelmar Salvador, Shirley Bilando Montaño, no? Mayong gabi gistanan, no? Kaya sa mga WBTC patrollers naton, mayong gabi man sa inyo. Sa WBTC naton nga upod sa katon sini nga chairman sa kaya kay chairman na Buyet Parton. May gabi dira kay WBTC patrollers. Kay Midon Rugador, Rudy Rose Rizano, Ayan Ray Pumarin, Danica Stanti Paclibar, Sheila Milanda, Bren Marie Punsalan, Rosili Daniel, Eliser Baclagon, kay Ka Arellano, Sally Rapista, Aboy Lumiran, John Ray, BJ Parcon, or Bert Idano Parman, Christopher Jan Rivera, Danica Paclibar, Darren J. Morin, Darwin Carpio, Menga Bigid, kay Dilalina Favorada, Ericial Villaflor, Ervin Lidisma, Gabi Bunedo, Glenn Mel Hidama Patosa, Graham Russell Lara, kay Jessa Josie Jose John Batik-Batik, Menga Biman, John Alulon, Leo Lopez, kay Leo Matilino, Leonardo Nierba, Melchor Honsay Patosa, Niel D.B. Perdilla, Ogayco Melchor, Raimundo Libuna, Rizalin Salvador, Damo, no? Alvarez, kay sa iban pagida. So sa aton sa nga pagpanumbalik sa iban pang mga balita kag talamyawon, pagkatapos ang aton gamaw kay Mayok Kalio katersang kandado ho, may gabi man. Okay sa dugang nga mga balita, impormasyon sa aton sa nga pagpanumbalik after this commercial break. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Nagsimula sa isang pangarap. Ini si Attorney Dennis Ausan, ang inyong Regional Election Director, no, sang aton Commission on Elections. Akon gid ginapangumulahan kag ginarekognisar ang aton partner, no, sa pagdiseminar sang informasyon para sa aton mga kauturan. Ang aton nga bandera noon, ngayon, K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! Maayong adlaw sa inyo nga tanan. Inaimbitar ko kamo nga makigboylog sa programa Kampiyon sa Serbisyo, Dugo para sa Kapwa Ko. Ini nga palaboton nga Abril 28. Boylogan nyo kami kaupod sa K5 News FM at Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Ang aton nga dugo nga malikom,
aton nga pagapartiniser sa aton mga kasimanwa nga nagakainanglan. Nadamo gid nga salamat sa inyong tanan. Ligawan ang heat stroke. Mag-inom sang madamo nga tubig. Ligawan ang pag-inom sang tsaa, kape, soft drinks kag mga makahulubog nga ilimnon. Magsuksok sang kalo o kung maggamit sang payong bilang proteksyon sa init. Limitahan ang oras nga yara sa sagwa agud malikawan ang mainitan. Himua ang mga mabudlay nga hilimuon sa aga o kung sa hapon kung hindi na masyado kainit. Isa ka pahanumdom, halin sa 88.7 K5 News FM. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao! Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong tingin mo. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 May puso!
congratulations sa mga nagdaog. Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay. Ako si Presidano Nesa, taga Lumanggan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa Q5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may pisikan DTX Copinix. Dakugin akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig din sa akon singdako sa akon balatian. Ako si Yesenia Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa D3 News FM Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tingin na ang DTX 500 Bali may isip kag DTX Coffee Mix. Sabi nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako gali si Cynthia Lapardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa K5 News FM kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permigil ako nagabakal sa inya mga produkto kay may nabulig din sa akon balatian sa mga wala pa makatumar. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may PC kag DTX Coffee Mix. Salamat kid. Nagproblema ka ba nga 5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo ang kampiyon ng istasyon, alas 10:50 ng takna sang gabi. Okay, gamay na lang time tagli, no? Kay Ma'am Bings Fish J, may gabi gid. Kay Benny Hermano, Tina Sumagpa, listening from Malaysia, kay Save Everyone. Kag Jamaica Nolasco. Kay Nanay Immaculate Concepcion, nagapamati gid sa buong gabi. Mayong gabi gid sa tanan. Ansalas, mayong gabi man from Tacloban City. Kag sa iban pagid. Pasiplatan sa bilang balita sa patag sang hinampa. Balitang Sports. Sa NBA mga ka-K5 kaina, nagampang diri ang Phoenix Suns kontra sa Minnesota Timberwolves. Nagdaog naman ang Minnesota Timberwolves 3-0 na. Pero ka ban si City gid, no? Nagapakita gid nga puwerte gid ang lineup, no? Tag hindi kasarang ang Phoenix Suns do tapos na man siguro ang era ni ni Kevin Durant. Makakakipay pa chimpo nimo kung chimpo mo ti imo tanawon tablang player statistics kay ho. Sa Phoenix Suns ti si Bradley Beal may 28 puntos,
Si Kevin Durant may 25 puntos. Si Devin Booker may 23. Amoy na, mga rebound, di na galing ka Jutay lang. Sa Timberwolves man iya, si Anthony Edwards, ang gwardiya nila blang rookie, 36 puntos, siyam ka rebounds, 5 assist. Si Rudy Gobert may 19 puntos, oh. Si Karl Anthony Towns may 18, no? So nangin factor diri kung tanawo naton ang kadalagan sang Minnesota Timberwolves mga kaki-5 kaya puwerte kadamo sang ilang rebounds, kaki-5 Andre 50, oh. 50 iya sang Timberwolves, ang iyaya sang Suns 28 lang, ahay. Kaluluoy gid, no? So kinahanglan mag-rebuild na sila sang ilang team ni. Kay hindi sila kasarang. Ti ang defensive rebound dere sang Minnesota 35-23 lang iya sang Suns. Sa ilang offensive 15 gid, 5 lang iya sang Phoenix Suns. Mga kaki-5, no? Kag subong man sa points and paint, tama ka layo sang diferensya, no? 56 iya sang Wolves, kag 36 iya sang Phoenix Suns, mga kaki-5. So sa match up, hindi kasarang gid, no? Ang sentro sang Suns si Yusuf Nurkic, kay Rudy Gobert, di dugangan pagid ni Karl Anthony Towns, mga kaki-5. So amo ina kabakod kag mga supporting cast pagid nila mga baguhanon bla mga rookie, mami nga mga player kag dugang pa sa ilang game chemistry, no? Sa ilang coach kanami gid magbalasa, no? Sa mga player kag kanami sa ilang game chemistry, mga kaki-5. Kasi iba naman nga hinampang kaina, no, ang Dallas Mavericks daog man sa Clippers, bisan ara si Kawhi Leonard, no, nagapakita sa mga kasampaton sa paghampang, no? Dire ni Luka Doncic kag ni Kyrie Irving, no? 101-90, 11 ang abanse sang Dallas Mavericks kontra sa Clippers. Yara na karon sa 2-1 lead sang Dallas Mavericks. Tanawon naton lang statistics kay na, no? Player statistics. Sa Mavericks may puntos dire si Luka Doncic 22. Siyam ka mga assist kag pulo ka mga rebounds. Samtang si Kyrie Irving may 21 puntos, 6 ka assist, no? Mga kaki-5. Sa Clippers naman, si Kawhi Leonard ahay, siyam lang. Si Zubac 19, si Harden may 21, si Norman Powell may 21, si Paul George ahay, nubo-nubo ang score, 7 ka puntos, mga kaki-5. Sini bangod sa mapag-on nga dipinsa, no, sang team sang Dallas Mavericks, mga kaki-5. So tanawon nato, no, sa isa pagid ka hampang kaina, mga kaki-5 amo ning Pacers kag Bucks. Ti daog man diring sadya niya kaina kay close fight kiniya, no? Nagdaog diring Pacers 121-118 overtime. Sa overtime period, mga kaki-5, no, tanawon nato ng sa first quarter pa lang nagbansi diring Indiana sang 17 ka puntos, oh. Tapos nagbawi naman ang Milwaukee sa second quarter, no, hasta nga nag-charge kag Port kag naglabot sa overtime, pero daog yapon ang Indiana 121-118 sa tira ni Tyrese Haliburton bla, mga rookie, no? Tanawon naton lang statistics nila, mga kaki-5, oh. Si Miles Turner may 29 puntos, Haliburton may 18, pero ang iyang rebound pulo, perte, no? 16 ka assist. Perte nga mga contribution ni Haliburton. Si Nembhard may 16 points, si Nesmith may 13 points, si Siakam may 17 ka puntos. Sa Bucks naman iya, si Chris Middleton kuhay 42 puntos, amoy ning factor kung nga nag-overtime, no? Si Chris Middleton 42 puntos, pulo ka mga rebounds. Si Damian Lillard may 28 puntos, mga kaki-5, no? Pag 17 si Bobby Portis, mga kaki-5. Balitang Sports. So, amo lang na ina, no, ang mga update naton sa nagapadayon nga NBA first quarter, or I mean first round sang NBA playoffs sa season 2023-24, mga kaki-5. So, Dibon Saragosa panawagan sa more power, dugay-dugay masunugan na kami isang San Jose Arevalo kay grab di ang kuryente sa piyak balay, mga kaki-5. So nagapanawagan si Dibon Saragosa sang
San Jose Arevalo sa taga More Power kuno naga-i-grab ang kuryente sa piyak sang ilang nga balay. No, basi bala maglata ang kuryente palayo lang. No, Tristan Wayat Gulay mayong gabi. Kagkipay kagawad Arnold, thank you so much gid. Kag sa ibang paginaton nga mga live viewers. Main kita sa nga kalingawan pinagi sa ambahanon. Be my lady ko no. Be my lady, come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you, how I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. See the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, is it healing? In your smile, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady, you're the one that I adore, so please believe me. I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than this moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me, it's night and day, through the rest of my life, just like a work of art. My love will last until forever. Just like a work of art, my love will last forever. Well, Ma'am Montines, good night mga kakipa. Badamo, gid nga salamat. Okay, sa pangalan sa amon sining nga technical side, Kaki5 Andre Fred La Pastura sa amon nga K5 News Center, Kaki5 Karen Badilla, kag sa Patrol ADB Patrol Subong ha, Kaki5 Aaron Lloyd Rifoyo. Sa bugos nga pwersa sa K5 News FM Iloilo, ang kampyon nga istasyon sa pangalan sa amon sining nga station manager, area manager. Ray Espeha Umalay, area manager no sang bugos nga Panay Island no, K5 News FM Panay stations, and the same time sa K5 News FM station sa kabilugan sang Mindanao area no, Ray Espeha Umalay. Kag sa pangalan sang amon nga Chief Executive Officer Dr. Ramil Oy, kag kita nagabilin sang dinalan, the voice of the people is the voice of God. Sa inyo yamo kag reklamo, i-K5 mo na. Ako naman si K5 Arnold Cantores Soqueña para sa Kampyon nga Balita
Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa